mga kababaihan. Sporebiotics. Gina-maintain ang pH level sa feminine area. Sporebiotics. Ginatap na ang fungi nga nagatugas ang fungal infection kag UTI sa mga babayi. Confident ka sa Klinika Sporebiotics. Kabalik-balik sa CR, kinadayariya! Mag-Sporebiotics! Gatap na sa bacterial infection na nagatugas ang diarrhea. Sa Sporebiotics, sasig ang alibyo. Mag-Klinika Sporebiotics na! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Mayong gabi mga pinalangga namon nga mga tagpalamati. Padayunon naton subong sa pagsipad-sipad ang katapusan nga bahin sa aton drama sa kahanginan. Nginyo gid makuhaan sang leksyon nga ginatig-uluhan. Rehas sa kasaysayan. Missing. Tibo, sa diin si nanay. Makuha tani kami sa ngamon pala niya punon. Bago lang gid kami kaabot na rin sa eskwelahan eh. Ginahulat ko man siya gani. Sirong na oh. Hambal niya may laktan siya, nay. Kag ang hambal niya, mabalik na siya dayon. Ay, tiyala. Sa diin galing nagkadto si nanay man. Tito Tibo, pangitaon tabi si nanay. Ay, maabot gito siya. Basi kung may ginhapitan lang. Hindi to hindi gid ya eh. Kalain sa kuba-kuba sa dugan ko. Man, si nanay, wala na yaga pa uli sa balay nga gabi na ya. Oo man. Kagi na siguro yagin na yang antis kami yang mag-abot ihalin niya sa eskwelahan niya. Preparado na ng panya pamuno namon. Ano man? Sa din tabi pangitaon si nanay ninyo man. Ano siya? Missing? Ha? Kaya nga nagkahambal kasi na Tito Tibo, oh. Ngayang mahambal ka nga missing si nanay. Kwan. Kiti kung nadula gid man siya, kundi ang butsilingon siya na missing gid siya. Kag nga mamising si nanay, kayo wala man siya yung kontra diya. Bing, si nanay tayo. Pangitaon tayo si nanay. Lucy, Bing. Abi, hindi ka mo magpulok-pulok, Bing. Tito Tibo. Kung wala man na siya sa kontra, wala siyang rason nga magkadlo ka mga dua. Abi, Bing, Lucy, pulik ka mo na sa inyo. Kaya pangitaon ko siya. Kagpaybalon ko dahil ka mo kung anong balita. Pero ako, nagapati ako nga na missing si nanay ninyo. Tito Tibo. Pati ako nagasala naman sa ihambal ko eh. Ang but ko sa lingon pala, nagapanik ko. Wala ko yung kapati nga na missing si nanay ninyo. Kung may ginkaduan lang to May ginkaduan lang, mabalik kid siya. Basi kung dugay-dugay basi siguro are na sa dugay-dugay Kabay pa. Kabay pa to. Hindi ko yung mapamtang, Lucia. Ano to yan si nanay? Gani, pag si Tito Tibo man niya. Pila na kaoras na nagligad Wala man siya diri kapalapit sa aton. Agad magpahibalo nga. Kapaulin na si nanay. Gani man. Wala gid pulos ang tao ngayon na yan. Ano man, dali na lang Katuan ta siya kagusi saon ko na nung balita kay nanay. Siga na, Lucy. Oo, Beng. Lucy, kayo na pang
panuktok tadi sa balay ni Tito Tibo, wala sang gasabat. Gani man. Hala, kaglak ang pertahan, Bingo. Basi natulugan siya sa sulod. Araw-araw pa nga katimprano pa sini. Wala gidya guro tawo, kay patay man ang suga. Ang may pa makadto sa mga kaingon tadi. Dito ayon sa kapihan sa ngagio. Basi kun ato siya dito, kun basi may nakasiplat man sa iya. Ay, tagmaano to siya, kay sirado man to ang kapihan. Malakat lang ta to bala. Mamanggot-manggot lang ta, kay basi may nakasiplat kay nanay. Ay, nangisang kasunod sa ulo ko ya. Yung kalain na siya Lucia. Palayo lang niya, Bingo. Palayo lang gid ya. Palayo lang gid. Eh, wala nagkrutawo sa balay sang agi, ho. Kayo, patay ba ng suga? Tanan gi nga suga, patay, ho? Joy, nang sang temprano pa bala, wala niyo nasiplatan si nanay. Kay aambal ni Tito Tibo bala nga live-in partner ya. Naglakat ko no si nanay kay may kantuan ko no. Kag basta mong wala nga balik. Daso nang balya pangitaw niya si nanay. Igaya ka to namon sa balay niya nga dira bala sa green bala nga ginarintahan niya. Patay man ang suga kag wala sa tao. Ay, pero anay ka. Kung diri sa balay sang agi, wala tawo. Gani Kag man. sa balay man nga ginaarkilahan sang tibo nga ato, wala man sang tawo. Uy, hindi ay hanya nag-upod to sila? Oh, ha? Kag nagupod sila. Kag kung nagupod sila si nanay yan din. Si nanay. Ay, ang mayo. Si nanay. Ang mayo pa. I-report na lang ni kay Kapitan. Kag mangayo kita sa bulig, agod makapatawag sa pulis. Agod mapangita ato si nanay ninyo, ah. No? Baw, wira palayo lang. Basi kung may ginhimo nga malain ang mga sapat nga ato sa nanay ninyo. Eh, ano man taman? Kung mag-amo sila, matawag na lang kita pulis, ah. Isugit na lang sila. Isugit na lang. Sugid nga, no? Ay, hindi lang ko anay magbuhay sang istorya, day. Pero kung hindi kin man makita si nanay ninyo, diyan mo na lang ugaling ng paghambal ko. Kay budlay na, basi makusar ako sini. Ay, pero anay ka. Sinoy ang maupod sa duha ka bata ni Nemeho. Updan ito sila dapat pakadto kay Kapitan. Eh, kita eh. Ay, sige na. Kaya makita kita sang tasikol. Ngasakyan ta pakanto kay Kapitan. Ay, sus! Mangita ka pa imo nga gabi na niho. Wala na di sa tricycle na. Lakton ta na lang kay Ate, sige. nasigon ta. Ba't pangadaan ang dalan? Ay, di sige na, malakad na kita. Day. Dali na. Day ka mo, day. Pakanto ta kay Kapitan. Salamat, Joy. D3 Bio with Vizio. Ako si Ana. Before problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kisa agalabot gid 3 ka bulan bala. Sang pagtumar ko sang D3 Bio baw okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio. Yung may Vizio. Ang Vizio. Yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose nga may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio. Yung may Vizio. Ang Vizio. Yung may D3. Mga butika. DTX 500. Pasami ka bala nagaugdas, kapoy sa trabaho, kag stress adlaw-adlaw. Ini ang kabagdanan sa matasi nga pagtingulang kalaman ang abyan. Mag DTX 500 ka kaysa DTX 500. Ang stress malikawan, pagkamuringon malimtan. DTX 500. DTX 500. Ang pag-inom kag pagmanigarilyo sa lawas ang hindi maayo. Dapat adlaw-adlaw protektado. Mag DTX 500. Aga, udto, kagabi. DTX 500. Ang pangpawi kag super detox mo. DTX 500.
DTX Coffee Mix. Ako si Mundo Tausas, madamo na sang kape na tilawan, apang lain gid ang DTX Coffee Mix magluwas nga manami ang sabor. Nagkupos na ako nubag nga tiil, pati akong arthritis wala na magbalik. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Rina Permi lang hulong akon ulo. Sang nagtesting man ako DTX Coffee Mix panami gid sang pamatjag. Nadula na ang hulong sang akon ulo. Salamat gid DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Dali si Jake, ang una yan, niwang-niwang sa akin, wala gid ko gana magkaon, kag sagay lang ko ubo, hilana. Insulayan ko pag no, ang Mighty C, kag 1 capsule, 3 10 after 1 week, namin gid ang akon nga pamilya. Salamat sa Mighty C. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Milagro, may ara ko ulcer, hindi gid ko makakaon sang sakto, pero milang ko gasuka. Ginpainom ko sang Mighty C sang akon mama, buntag kagabi. Subong nagnami na akon pamati, aktibo gid katama. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Sporebiotics, ang best friend sa mga kababaihan. Sporebiotics, gina-maintain ang pH level sa feminine area. Sporebiotics, ginatap na ang fungi nga nagatugas ang fungal infection kag UTI sa mga babayi. Confident ka sa Klinika Sporebiotics. Kabalik-balik sa CR, kinadayariya! Mag-Sporebiotics! Gatap na sa bacterial infection na nagatugas ang diarrhea. Sa Sporebiotics, sasig ang alibyo. Mag-Klinika Sporebiotics na! Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahatid sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan, i-Memory Advance na yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Good news! Good news! Sarang na kamo makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod nga schedule sang consultation sa Pasay City Branch. Kada Lunes kag Huwebes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Salvacion Street Corner, A. Panes Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Kalinog Branch, kada Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes kag Domingo, alas 8 sa aga hasta alas 5 sang hapon sa Costmart Kalinog. Sa Miagao Branch, kada Domingo kag Martes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Orbe Street, Baybay Norte, Miagao. Kag sa Iloilo City, kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes, alas 8 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa E. Lopez Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikaayong lawas halungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. K5, News FM. Oh, ara. Naguba ng pertahan sang balay nga ginadayunan sang nobyo ni nanay ninyo. Pasigahon tang suga. O sige na. Mga tanod. Assist ka mo, assist. Ayos ka ka. Kap! Dali lang, Kap! Masunod sa kwarto, Kap! Lucy? Lucy, tanawang bayuan ni Tito Tuti, oh! Wala na unod! Hala! Ay, Oh, matod! bah. Kap! Kap, may ginhimo kita na yung amalayan kay nanay, ah! May aragit ya! Kap, kantuhan tabing balay sang agi kag persahon taman abring pertahan niya. Kay kung wala na ditong mga bayo sa kagiti, makasiling itaguro kap nga pihogid. Sila nga duwang nag-upod palagyo. Kag posible man na sila nga duwang nakaibalo kung sa diin si Mi. Atuod na kap. Gusto matuod na kap. Hindi ka gid sila yung mapatawad kung may ginhimo silang amalayan kay nanay, ah! Hindi gid ya! Mga pumuluyo ko, hindi kita anay maghuna-huna sang negatibo, ha? Mintras wala pa nato nakita si nanay ninyo. Maampo lang kita nga kabay pa nga luwas sa katalagman, kag wala sang may malain nga natabo sa iya. Kapay pa ka! Kapay pa ka!
wala gid ka po. Wala gid sang tao diri sa balay sa lagi, ho? Oh, nagakinayag lang ang mga gamit niya dire sa sulod sa balayo. Daw gid ransak sa kawatan, ho? Daw gid ransak gid. Mga pumuluyo, ora ton taanay ang mga pulis gid ang mangusisa sini. Sila nang pa-imbestigaron naton sa Mayo. Magwatan kay base kon pasibangdan pa kita nga kitang nagpangawat dre. Ka, pwede sa mapakita si nanay sa mga bakanting alote. Basta malalang nasa sa kalong sa tinda. Matuod ka. Malaging lipong kaging gapon. Matuod ka. Basik bala kun buhi lang si May. Naging dahil na lang kung diin, Pangitaon ta sa kapa. Ate, sige. Mangayo kita sang bulig sa iban pagid nga mga pumuluyo. Malansar kita sang search and rescue operation sa mga bakanting alote. Mga tanod, dali ka mo! Kalain ka dyan sang baho, ho? Bato, Ano pa ni maho ka, mo? baho to. Dupagay na sa Ay, ang gusto matuod. Hindi ka kantang baho Tanawa bala, ho? Kado-kada mo sang talago nga langaw ng lupa, do? Grabe mga bangaw na Sa balay ka sang agi, ho? Tanawan nyo bala, tanawan nyo. Pamatyado si Tanawan ninyo. Gusto ba to na nakita sang isa naton katanod? Si Tanod Ado. Tanawan ninyo. Dahil to ng baho. Dahil to. Wala. Kon bala kon. Ara lang sa sulod balay si May. Kag siya lang ginaamag sa mga ragong. Kag nagbaho na. Dari man. Gusto. Rimplano. May report na lang. Ha? Report na lang sa pulis. Gusto. I-report na ni Guro? Dogi sulod naman natin sa pulis ang Daway na balay di nila. paraan dang kumihara na gabi na ho. Tawagan ta lang pulis. Tawagan ta Kaya laban-laban gido. Ara gid sa sulod si May. Kabaho. Kag siyang nagabaho. Dati dali ka mo. Palayo lang kay. Grabing baho. Palayo. Ay, mga bata doon. Huwag kayo si Buot. Ginakasubo gidamo ng natabo sa ilo ninyo mga inday. Pinatay nila si nanay. Pinatay nila si nanay. Nanay. Sa Miloy. Sa si Tito Tibok na lagi niya si Greg. Nanay mo yarang ginila kay nanay. Day, isirata ang pansyo ni nanay ninyo. Isirata na Mayo pa kayo. Paalam na sa imo na. Hindi ka sila na ipagpalinunga ha. Hindi ka sila magpalinunga. Muli kayo mga palis na ikot sila pang ito. Oy, dalang, dusoy, dalang. Sige. Sila magpalinunga, nay.
Gulo ng pansyon. Sobra nga rin si Nay. Hindi sila mapatulugan. Kasi isa ka lalaki na wala ka sa mo, Nay. Pinang pansyon sa... Ano na lang kami nilikapin? Hindi mo kami pagbabayaan na yan. Pansyon! Sira ito na, pansyon! Sira ito na rin! Bayo ang suplemento ko, kakasang ubok at sip-on, kakasang tranggaso. D3 Bayo ang suplemento ko, bakterya ka virus, ubos sa D3 Bayo. D3 Bayo ang suplemento ko. D3 Bayo ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes arthritis magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500. Epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. DTX Coffee Mix kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix nag-detoxify, nabulig mapaniwang kay Dodong at kay Inday. DTX Coffee Mix lawas na piluan, diabetes ligawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, nakadetox ka ba? Pag may TC para aron mo aptika. Pag may TC mo, tungod ang may TC puno sa vitamina. Pag may TC mo, barato na o epektibo pa. Tungod ang may TC, alkaline vitamin C, mulawas active pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may TC, Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Masakit ang tiyan? Masami na budlayan sa pag-ariya? Mags 4 Biotics ka! May fortified probiotics nga nagabulig sa pagbalik sang maayong nga digestion sa Spore Biotics. Kadalhay ang pag-ariya! Spore Biotics, ang fortified probiotics. May 80 billion CFU sang good bacteria. Spore Biotics, gabulig sa pagtapna sang kagaw ng H. pylori nga nagatuga sang ulcer. Magklinika Spore Biotics ka! Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa kang Eurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan. I-Memory Advanced na yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Good news! Good news! Sarang na kamo makapakonsulta sang libre. Libre? Wow!
Yari ang mga masunod nga schedule sang consultation sa Pasig City Branch. Kada Lunes kag Huwebes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Salvacion Street Corner, 8 Panes Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasig City. Sa Kalinog Branch, kada Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes kag Domingo, alas 8 sa aga hasta alas 5 sang hapon sa Costmart Kalinog. Sa Miagao Branch, kada Domingo kag Martes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Orbi Street, Baybay Norte, Miagao. Kag sa Iloilo City, kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes, alas 8 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa E. Lopez Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikaayong lawas halungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Dali na mga lanaw! Ari na ang paborito natin niya ilaw! Oh, hindi! Nga, perme lang ako ginalangawan. Klinika Deo Fresh. Say goodbye sa body odor, say hi sa freshness. May virgin coconut oil, nigatap na sa mikrobyo nga kapagbaho sang ilo. Klinika Deo Fresh, ang natural deodorant nga nagalast up to 48 hours. Sa Klinika Deo Fresh na fresh sa bango, fresh na fresh sa feeling. Klinika Deo Fresh. Bili na sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Day, pati ko damo ka na admirer, subong. Amo gini day, basta naka DTX Beauty Soap, diba? Dumduman mo sang lalaki ka pa, madamo alap-ap kag punggod ang imo, guya. Oy, hipos na gani ha? Awayon pa kakaroon! DTX Beauty Soap. All natural at gentle sa balat. Nakakakinis at nakakalinis. Bakal na sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. K5 News FM. Apat ka bulan ang naggaligan, sumugod sa nagtaliwan si May. Kag natultulan gid man sa mga kapulisan ang duog nga ginapanaguan sang duha ni Greg kag Tibo. Kag ila ginako ang pagpatay kay May. Gilayon nga ginpasakaan sang kaso nga murder ang duha. Kag mga abyan, kutob na lang diri ang aton pagsaysay. Madamo gid salamat sa iyang pagpamati sa aton matahum nga drama. Apang sa wala pa kami lubos makapaalam, ari anay mga artista sa radyo nga naghatag sa kabuhi sa kasaysayan nga ini. Sa papel ni May, Hazel Padua, Tibo, Melvin Plotenia, Lucy, Erna Amiga, Bing, Lane Miranda, Agi, Elmar Bayan, kaupod man Sanday Chester John Berongke, kag Earl Liba, ginsulat kag sa direksyon sang inyo alagad, Linilia Santiago Miranda, musical score, Michael Tabaki, recording engineer, Nuli Aparecio, special sound effects, Bipoy Arquisola, kag ini ang inyo alagad, Erjan Liba, bugal nga ginapabati sa inyo sang K5 News FM, Ilonggo Drama Production Center, ang kampyon ng istasyon. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advance Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahanit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan, i-Memory Advance na yan. Memory Advance Syrup. Mabakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Good news! Good news! Sarang na kamo makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod nga schedule sang consultation sa Pasig City Branch. Kada Lunes kag Huwebes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Salvacion Street Corner, 8 Panes Street, Barangay Poblacion, Ilawod,